station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYAZ, Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, 1:24. Mayong hapon sa aton mga pinarangga ng mga tagpalamati. Maulanon. Maulanon nga hapon, no? Sa aton yung mga ka-aksyon. Kaya pagsaka ko kay nasa station, ho? Di basa kita sa Action Dale gani, nag-ilis na lang. Ayaw lang kay may balon nga extra si Action Dale nga t-shirt. Galing wala sa balon nga pants. Basa iya nga pants. Pate ka na. But anyway, sa mga ka-action naton nga naga-monitor na, mayong hapon dira sa inyo sa mga nagatutok sa iatag sa mga transistor radio. Kag sa mga ka-action naton nga naga-monitor man via Facebook Live, mayong hapon dira sa inyo tanan. Antas man ang tanandri kita anay sa aton yalakat sang panahon kay ang Intertropical Convergence Zone kun ITCZ amo ang nagaapekto sa Southern Luzon, Visayas kag Mindanao. Ang Western Visayas kalakip na dira ang Negros Occidental kag syudad sa Bacolod. Maka-eksperyensya sang magalumon nga kalangitan nga may lapta-lapta ina nga pagtupa sang ulan. Bangod man sa ITCZ. Mahinay tubtob kasarangan nga huyop sang hangin, gikan na silangan aminhan na silangan ang mabatsagan karon sa Isla Sang Negros. Ang baybayon, mangin makanay tubtob kasarangan ang pagbalot. Kainas ang aga, I don't know lang kung nakitaan nyo si Haring Adlaw. Las 5:23 kainas ang aga, sa nabutlak si Haring Adlaw. Kaya ito gaguom-guom ang kalangitan. Karon magatunod ini siya alas 5:57 karon niya sa Sidmon. Ang temperatura dara ga-range sa 26 to 32 degrees Celsius. That's why nga manotice nato isa nagaulan-ulan. Kung magwa kati batsyag katugnaw pero kung magsulod ka naman or napuot ka naman niya sa kwarto, para naman nga kaginot nga feeling ang imo ya nga mabatsyagan. But anyway, sige lang amo gina ko no. Weather lang na. Whether we like it or not, amo na galing ang panahon subon. Sige, diri kita sa mga headlines anay sa aton nga pag-istoryahan sa subong man nga hapon. Baka
kadamo na sa ilan mga unfamiliar nga mga mga Facebook account ang nagakitaan ko diri si karon. But anyway, karon lang kamo. Okay? Sige, diri kita anay ho sa aton headlines from the national. Kadumdum kamo sa palayag sa presidente nato, Presidente Rodrigo Duterte. At isubong ho dugalibog ulo ni Senator Panfilo Lacson. Di man, din gitong lahog ni Presidente Duterte, may. Pero kabudlay, patihan kung diin nga portion sa mga palayag sa presidente ang aton patihan. Kay kabudlay, i-make sure kung bala seryoso siya o kung hindi sa iya mga palayag. Inang palayag man ni Senator Panfilo Lacson. Karon nga may ara naman sa panibago yang nga palayag pagid, no? Ang aton nga presidente. Kay kagabi, nagpatigayon sang iyang weekly address ang aton nga presidente. Kag isa diri sa iya na mention, if ma-remember man ninyo bilang do ka refresh lang ni sa aton, during sang nagapapili pa lamang ang presidente. Kadumdum kamo nakahambal siya nga masakay sa kuno sa jet ski pakadto sa West Philippine Sea. Kag pang challenge to kuno amang ang Chinese incursion nga nagakatabo dito sa West Philippine Sea. O galing subong or kagabi, nagpagawa sa statement naman ng presidente, ang baya, lahog ko lang to ya. Kung sino magpati ito sa akong nga lahog, at ang iya nga term in English, stupid. Kung diri sa aton, mango, ay nano. But anyway, ang isa pa rin natin kabalita, balantayan man ini siya ho, kay sa pihak balas ang ginhimo sang aton yang mga health authorities, no? Ang aton yung mga health authorities kag iban pagid nga mga concerned agencies duman ninyo nag-implement kita diri sang restriction sa mga nagagbiyahe, mga travelers gikan sa India kay bangod iya sa na-detect nga bag-o nga variant gikan sa India. O galing subong ginkumpirmar sa Department of Health nga duha ka kaso ang na-detect nga positive for India coronavirus variant. So, ini nga coronavirus variant, gina-classify ini siya bilang variant of concern sang World Health Organization. Kag ini nga variant man, ang ika-apat na nga variant na sa bilog iya nga kalibutan, nga ginakabig man nga, muna variants of concern. Anong ginasiling nga variants of concern? Kung may existing subo nga COVID-19, ini nga mga variants, ano tong hambal ko? Variants, no? May tendency nga makalaton sang madasig. Amo na ang mga ginabasihan sang aton World Health Organization sa pag-classify sa isa ka variant bilang variant of concern. Ang isa pagid kung inibala nga sa isang variant is makapahuyang sa ginapatuman nga health protocol, makaapekto sa efficacy sang bakuna or sang available subong iya nga bakuna, kag hamper man or maka-apekto man sa pila ka mga diagnostics sang aton nga mga health professionals. So ini ang India coronavirus nga naga-virant kuya ko niya man. Ano lang gid bala na dun ti ampot ang balinday anhaw. Ang ini nga coronavirus variant, no? Hinayon ta kay para hindi pitla. No? Inigali siya is ikaapat na, no? Ikaapat na gawa concern sa karon kay bangod man sa nakitaan nga ang possibility bala nga dasig ini siya makalaton from one person to another person. Pero actually wala pa man gid sa mga dugang pagid nga mga details ang aton nga health department angot sa kapasidad sang sining India coronavirus variant nga na-detect na diri sa karon sa Pilipinas. Isa pagid naton kabantayan man ang aton iya nga
ang aton nga topic para sa aton nga FYI. For sure, damo ni ang magka-relate kay given sa karon nga online, no? Online ang ginapanggamit. Online ang ginapanggamit. Nagasalig kita online. Nagasalig kita online sa pagtudlo naton or even gani sa mga meeting, di ba? Naga-online. Hindi man malikawan nga may mga disadvantage nga nagakahitabo. Ano? Cyberbullying. Anyo na, ano ba lang cyberbullying inakaron i-share ko sa inyo. Antes pa man, ihatag ko sa inyo ang aton nga topic, mga tips para malikawan ining ginatawag nga cyberbullying. Kag isa pa gid na, bantayan man naton sa mga ka-aksyon naton, na ang sulat nga akon man pagabasahon. Ginpadala diri sa kay Tita Wilma, dala na dira ang mahatag man nga advice ni Tita Wen. And also ang aton nga horoscope of the day. Aton kapalaran for today. Alauna 34 na kita Action Radio Philippine Standard Time. Okay, balik kita diri sa aton man nga sa Balita Balen National. Unahon ini naton ang palayag ni Senator Panfilo Lacson. Ambal ni Senator Panfilo Lacson, diya do ka budlay bala subong, no? Do ka budlay bala subong akong aton nga hibaluon kung bala seryoso o kung nagalahog lamang ang aton presidente sa iya public address. Kay nga hambal ni Lacson or madumduman nga kagabi ginpahayag sa presidente nga bayang iya kuno nga election promise nga magsakay sa jet ski padulong sa West Philippine Sea. Isa lamang kalahog kag mango ang sinuman nga nagpati sini. So sunod diri kay Lacson na mayad ako ini nga problema, no? Dako ini nga problema given nga siya ang presidente, di pa kumpamatian sang tao, natural ang tao magpati kung ano man ang iyagin palayag. Kag ang hambal pag ni Lacson, kaya mabudlay ini siya kay ti wala naton mahibaluan kung tub-tub diin nagalahog ang presidente. Kaya kung lang tawon to nato ng presidente, seryoso, no? Maghambal. Wala kita kahibalo nga nagalahog na sa gali. Sige So muni ang ginpautwas lang no ni Senator Panfilo Lacson. Hangot iya sa palayagman sang aton nga presidente. Ang isa pagid naton kabalita sa inuhan naton ining na-mention ko kaina ining India coronavirus variant nga na-detect na diri sa Pilipinas. Base diri sa record, kag suno man sa palayag ni Health Undersecretary Maria Rosario Vergere, duha ka kaso ang nagpositibo sa variant. Kag dugang pa ni Vergere, base sa ilang record, 5 ka travelers gikan sa India ang nagpositibo sa COVID-19 nagligad nga semana. Kag kalakip ang mga ini sa masobra isa ka gatos ka tawo nga nagsulod sa Pilipinas antes pa gin-istrikto ang border restrictions sang Abril 29. Abril 29. Sa tuyo ini nga hindi makasulod ang bag-o nga variant. O galing kay sang gin-check, may duha nga nagpositive sa India coronavirus variant. So sadtong Lunes or kahapon, ang B1617, no? Amo ini siya ang iya ka India, no? Amo ini siya ang ikaapat na nga coronavirus variant nga gin-classify bilang variant of concern kaupod sa mga variants nga una na detect sa United Kingdom o kun ini ang B117, sa South Africa nga B151 kag sa Brazil nga P1, no? Amo ni sila ikaapat na ang iya ka India nga gin-classify bilang variants of concern sa World Health Organization. Pero subong ang aton nga Department of Health wala pa man, no, ginahulat-ulat ko pa kay actually gina-update ko man ini siya, no. Ginahulat naton ang ipagwa nga statement sang Department of Health kay ti subong confirmation pa man lang
hulato naton kung daw ano ini siya, no? Do ano ini siya ka makalalaton, no? Ikumparar sa tatlo ka mga variants of concern nga una na-detect kag na-record man diri sa aton sa Pilipinas. Kay man importante ini siya nga mahibaluan agod nga mangin basihan man ini, no? Mangin basihan man ini sang aton iya nga mga health professionals and also sa mga aton nga mga opisyal kung bala ano ang mga panibag-o naman nga i-implement yang nga mga protocol, no? Particular na kay ti usual gid nga nagaka-anuhan diri, nagaka-record ang center sa Pilipinas, which is ang Manila, ang National Capital Region, kag mga kaiping dira nga mga kaprobinsyahanan. So ini sa karon ang ginatun-an panibag-o naman, no? Sang aton iya nga health department kabudlay kabay nga wala na ni last na lang ni balaho ang India coronavirus ini, no? Nag-variant naman ako. Variant, okay? Sige Action Radio Philippine Standard Time, 1:39 na kita. So, amuyad to mga ka-action ng aton iya nga mga balita from the national news nga nagsinulod man, no? Sa siniya nga adlaw. Kay kagabi, daw nabasahan naton ang mga issue angot bala sa pagsabtanay pa ni Presidente Duterte kag ni retired justice, no? Retired Supreme Court, wait. Lumagsala pa ko. Dahil lang gid yung iba sa akong na yung iya nga ano ni Sir Carpio kay basi magsala ko di karon. Tipok gid si yan. By the way. Sige Anay Chief Justice Antonio Carpio. Teka kagabi ang aton nga presidente nagpagwa man di siya sang statement, no? Dito gabas lang na inis lang nga duha ni Carpio ay ambot kung san ina matapos ang ilang nga away nga duha. But anyway, ang aton nga bantayan, no? Ang aton nga bantayan ining panibag-o nga report sang Department of Health sa bag-o nga variant sang coronavirus, no? Kay for sure, panibag-o naman ning pahanumdum sa aton at kinahanglan naton iya nga mangin mahinalungon. Kinahanglan naton nga maghalong doble pagid nga paghalong. Kay nga no? Sa nasiling na ang COVID-19, wala kita balo kung di ini sa iya. Basi istupad-tupad talang di may aray di. Pero pawala lang kita. Nagahalog kita sang aton man nga tagsa-tagsa naton iya ka mga protocol kuntani para sa kaughalingon naton, na? Sige. 1:41 na kita Action Radio Philippine Standard Time. Standby sa aton nga mga ka-action kay sa akon nga pagbalik. Dahil kita sa aton man nga topic para iya sa mga ka-action naton nga naka-experience ang ginatawag nga cyberbullying. Mga tips para iya malikawan ining ginatawag nga cyberbullying. Ato na Dr. Pinoy Squalin ka.
Mayong hapon sa mga ka-action naton nga naga-monitor sa Facebook Live kay Sir Martin Aliling, Alex Puentes. Mayong hapon. Kay Miss Atia Kim Eriman, tamyaw niya lang kuno sinang Shira. Thanks, Gid. Sige, salamat. Naga-monitor din sila sa Banwasang Morsha. Mox Espanyola, mayong hapon. Naga-monitor siya kuno sa may Isabela. Salamat. Ma'am Vanessa Mayo, thank you so much for the star and good day. Si Shari Cuevas Medes, mayong hapon. I'm listening sa kuno. Okay, salamat, Gid. Sir Dino Alec, mayong hapon. Monitor kami diri sa Kahilmuayan sa Banwasang Hinigaran. Medyo hina amon signal. Unay man Japon radyo. Salamat, Gid. John Vicente, hey ma'am, good afternoon. Greatman family ko sa Mamaylan City, sa Barangay Carabalan, Sitio Da, sakto na Daat. Family Vicente from John Vicente sa Barangay Hagnaya, Hamindan, Capiz. Sa kay Marilyn Lubaton Ganaden, mayong hapon, watching from Davao City. Damo gid salamat, daghang salamat kanimo, Ma'am Marilyn Lubaton Ganaden. Kay Ma'am Yvonne Butcher, mayong hapon, done sharing naman siya. Thank you so much for the star, Ma'am Yvonne. Sa kay Alvarez, okay, Rodeline Pabilona Alvarez. Greet niya lang ko no si Mama niya kag si Papa niya nga nagapamati man subong. Salamat! Kay Ma'am Elizabeth Malaka Gamala, mayong hapon, and also to Malaka family. Keep safe everyone. God bless us all. Ma'am Homalong Mena, mayong hapon. Evangeline Gradas Batana, mayong hapon man. Kag salamat, Gid. Okay. Sir Alex, so hambalya. Miss, mayong hapon lang dira sa imo. Ari lang ko din nagulod. Ano nagulod man? Sige. Tamyaw nyo lang ko na dayon si Ma'am Vanessa Mayo. Kag Ma'am Khalid Shelly. Nagaupod sa imo. Madamo gid nga salamat. Okay, salamat, Gid. Wilma Inocencio Cabarlas, taga-monitor sila. Tamyaw ko na liyog. Hinablos nga si Clariza Mitch nga bag-ulang kapanyaga. Okay, dira sa mga Isabela. Ma'am Maria Luz Grijaldo Makunat, mayong hapon. Stay safe always and God bless. Ma'am Virgie Olpinda, mayong hapon, monitoring always dira sa may Celine home. Stay safe always and God bless you always man. Salamat. Okay, si Sir Amor Malayang, mayong hapon. Rami Mondihar, mayong hapon man. Greet niya si Nanay Alicia kag sa bilog nga Hacienda Pass. Monitor ko diri sa Lapu-Lapu City. Salamat. Si Sir Amor Malayang naga-monitor sa may La Carlota City sa Barangay Hagimit. Salamat, Gid, sa inyo yung nga pag-monitor.
pabalik diri sa aton programa. This is My Life. Sa gihapon ninyo kaupod ini si Inday Ann. And this time, diri kita sa aton man nga topic sa subong iya nga hapon, tips para malikawan ang cyberbullying. No? Ang ginatawag nga cyberbullying amo ni sang pagpakita balasang ginapahog ka or ginaharas ka dira sa technology or paagi sa technology o kangay abi sa social media o kung iban pang nga mga ginagamit sa komunikasyon sa internet o kung sa cellphone sang isa iya katawo. So ang biktima mahimo na ginahilabtan siya sa online, ginainsulto, ginabastos or ginaapahog no, sa iya mga comments sa personal nga mensahe o kung sa social networking websites. Ang mga cyberbullies amo ni sila nagapadala sa mga masakit ba lang mga tinaga, no? Kitaan nyo, dami, example ko lang. Sa mga artista bala, na? Sa mga artista, damo may makitaan nga, mismo mga artista hindi makalikaw sa mga nagapang-bully. Cyberbully na siya matawag no? Nga panghambalan ka dara sa mga lain-lain nga mga tinaga. Bala mga masakit pa kun ka isa nga mga words ang ginagamit. Sometimes naman mga makahuluya dira or malain balalang tawon sa mata sang tawo nga mga litrato or nagapost sang personal information online sang biktima. Gani ganang amo ning posibilidad nga ti mabutang isa ka pahamakan na ang isa ka ila ya nga mabiktima. Kung isip-isipon bala mas makahaladlukan na ang cyberbullying ikumparar sa face-to-face kay nga nang wala ka kahibalo kung sanday sinod raw nakakita. Kung wala ka kahibalo kung sanday sinod ang nakakita, sanggin pakahuyan ka sang isa iya ka or sang isa sa member man sa mga cyberbullies. Gani do ka budlay bala sa imo, no? Do ka budlay sa imo yang maka-move on kay may mga tawo gani nga makibot ka na lang nga paglakat nimo amo na sa dalan ginatulok-tulok ka sa mga tao even though nga ti na mo na bala nag-trending ka sa social media. So ariho, para malikawan ang cyberbullying dapat ikaw mismo giho kagilayon, no? Proteksyonan ang imo yung mga technological accounts. Number 1, hindi pagsapakon ang anuman nga mga maka-insulto nga mga emails, instant messages o kung iban pa nga nakabutang na no, sa mga cyberbullies. Kay man ara ko no sa 81% sa mga cyberbullies ang mga nagaharas sa mga tao nga abi nila ang reaksyon bala makakadlaw, no? So mas maayo pinakamaayo nga himuon hindi na pagpatulan ang nasambit iya nga mga joke para maguntat na sila, na may ara kun kay sa example ko lang niya ka nagkakakitaan ko man kita syempre active man kita sa social media nga ginatawag. If ano ka mo for sure damo man ka mo mga updated man, no? Ining nagakatabo bala nga mga ginapang lapta nga mga issue angot ya sa ano na magkarelasyon bala o kisa pamilya naga-post hindi wala man na sa malain kung mag-post ang isa iya katawo angot sa iya nga ginakainitan ang lain lang dira kun ang mga tawo bala mag-react, no? Lugar nga may akon kay sa mga tawo nga ang social media amo na lang ang ilang nga dalakpan para iya nga mapautwas nila kay wala sila sang pautwasan sa ilang nga opinion or sa ilang nga hibubunot o galing kay ang iba naman niya, no? Ang iba naman niya kung makita dira gani nila nga do ka grabe do kalawig gid sang istorya sang nagpost ay dayon nila yung komentuhan sang kung ano-ano mga negatibo balahaw. Tido kalain lang kay
lugar kung tani ang social media is private na mo nang iya na isang isa ya ka tao nga may tag iya abis ang sina nga account, iya na iya right kung tani hindi mo na dapat pahilabtan. So kung may kanya may ara kay mga opinion, oy hambala lang sa imunuha lang sa privately, hindi nga mag-comment ka mada sa thread, di ba? Ang ikaduha, ilisan ang settings ng instant messaging or messaging programs para ang friends lang nimo ang makasulod. Ini agud malikawan ang sinuman nga mga nagapangbuli dira nga personal na nagaapang atake samtang online ikaw. Partikular na bala sa Facebook, no? Sa mga ka-aksyon naton nga mahilig dira sa mga Facebook, kag may ara pagid iya nga mga ka-aksyon naton nga bag-o pa lang sa Facebook, na lang naga-discover pa sa ginatawag nga Facebook, halong-halong sa inyo gina-post or halong-halong pagid sa inyo man nga gina-comment. Kay makibot ka na lang kun ka isa nga nag-comment ka dira bala sa isa ka, halimbawa may isa ka post nga nabasahan, no? Nag-comment ka negative, pero ang imo nga points ang negative nimo nga comment is do dalalay gay. Yung mga tao ya, kalabanan na lang kadaan mga sa social media, mga kabataan ay kung mag-explain ka dira nga example lang ha, nanay ka abi, mag-explain ka dira nga do ka balik awot sa panulukan sa mga kabataan, ay pulihan kanila. pulihan kanila komento. So mas maayo na lang, no? Mas maayo na lang nga do okay pa na gani nga maglinong ka na lang, no? Kung may mabasahan ka dira, pabayiin na lang pabayiin na lang ka, comment ka na lang private, no? Or i-message mo na lang ang natungdan private. Pero kung higit man ka mo close, bayiin na lang da. Bayiin na lang da kaya mga kabataan daan subong. Kabudlay, no? Kabudlay, malalis gid sila sa imo. Ang gamiton pa na nila mga masakit pang mga tinaga. So kung ikaw dasig ka man iya nga maakig, ate, sabtanay ka mga duha. Mayara para kung kaysa naghangkatanay pa sila, no? Din ta magkatabuay, hambala. Sige. Ang ikatatlo, ibutang ang anuman niya social networking profile sa private. Himua ina nga pribado, kag ibutang lang ang mga tawo nga imo ya kakilala. I-contact ang moderator sang site kung ang cyberbully ang nagapadala ini siya sa nga pamahog or pambastos sa imo pribado nga mga mensahe, o kung hindi man autorisado ang pag-post sa imo nga litrato o kung personal nga impormasyon sa iya nga page. Maning kun ka isa nga importante ged, like sa amon, no, may ara kami sang ginaman nga page. Not all the time nga si Action Radio ara or ina ba lang kung may natabuan abi nga mga aksidente or insidente, not all the time nga agad-agad matik makakadto ang Action Radio mo. Ti may tendency kun ka isa nga may makit-an kita, no? May makit-an kita nga nagalaptaman online nga amo na may nakakuha sang litrato. So ang ginahimo sa Action Radio message, no? I-message ay nakakuha sina sang litrato kun video akang imutangan sang credit o kay credit to Juan de la Cruz. Hindi na siya manami nga mag-post ka lang diretsyo nga wala ka naglisensya, kay may tendency nga pwede ka na kasuhan. So, dapat halong-halong man. Kagang isa pagid, kaya mo balaho, nag-post ka sang litrato sang iban or gin-share mo dira sa imo nga page without lisensya, no? Sa tag-iya man sang sinang litrato. Kay honestly bala, subong, no? Subong ang, ang Facebook. Tama na ka-istrikto. Bisan gani,
nami man ni siya actually, pero kung kisa kasubrahan. Bisan do hindi man totally gid nga ka ano bala, hindi man totally nga hindi man nami ang sitwasyon ano na nila, sensor na nila. Ay, ambot na lang kay Facebook. Sige lang, sunod lang ta. Sunod lang ko, no. Ang ika-apat, ilisan gilayon ang password kung ang cyberbully nahimo nga i-hack ang imo ya online account. Kay man do kahapos na lang subong, no? Do kahapos na lang subong kita mo may mga agency gani, mga government agency nga na-hack ang iya nga system. Kay man tama na lang kahapos sa mga mahilig dira iya magkuti-kuti sang siniginatawag, no? Nga mga sites abe, kadasig lang sila magpang-hack. So dapat halong-halong gid ka mismo, no? Bisan ordinaryo ka lang nga tawo, dapat maghalong ka, no? Maghalong sang imo dira iya ginausar nga passwords. Sang una ti isang ari pa ang ginatawag nga face to face or ina balang hilway pa makagiho. Ba, may mga adult na ni kun ka isaw kalipatan ba na? Mga kabataan man nga daan nga pinagusto lang man sulod lang dayon sa bisan hindi ila account, no? Ang mga adult kun kaysa na notice ko ni sa mga computeran, damo ug kami nagkakakita nga kun kay isa wala pa na log out, nagahalin lang, nagahalin lang sa ila nga mga ginapungkuan dira nga computer shop or ginoccupy abing computer. Wala pa na log out ang ila nga Gmail, wala pa na log out ang ila nga Facebook. So dapat halong-halong gid kay may tendency nga kuhaon ina siya. Even na gani username or email ad lang ninyo, may tendency di ba Action LRA, na Action LRA pwede ma-open ang isa ka account with the use of email address without password. Kaya na maka-hack sa nga imo nga imo nga account. So dapat maghalong-halong ka man. Kay basi kibot ka na lang, no? Ang mga naton may mamakitaan kung naga-post nga ginhack ang ilang Facebook. Naga-post ng mga kung ano-ano, paglain pa gina-message ang mga abyan. Ang gina-message ang mga abyan kung wala ka agad-agad nakahambal or wala ka man naka-post nga amo na ng somebody may may nag-usar sa imong nga Facebook, ipok kagid no? So dapat halong-halong gid. Ang ikalima, i-imprenta na ang tanan nga emails, instant messages o kung mga web pages nga nagaunod iya sa mga masakit dira bala nga mga tinaga or pagpangharas kung hindi kapag iya pagluatan sang cyberbully. I-save man ang mga messages or text messages sa cellphone. So kung estudyante ka, may tendency imo man lang classmate ay naghimo, ipakita ina gilayon sa inyo school na principal or sa inyo teacher kahit isubong wala face to face, mas mayo ipakita sa inyo yang inyong teacher, na para yang mapalabot ina, kag ti mabutang iya sa safety man, ang imo nga account kay syempre ikaw mismo personal, di ba? Kay kabudlay sina nga daan, kabudlay sina kapin pagid kun gamiton nila para sa mga kung ano-ano dira, gamiton nila illegal abe ang imo iya nga mga account or sometimes capture dira sila nimo sa mga picture dira nimo tapos gamiton ina nila para maghimo sang poster account. Anong poster account indayan? Inang ginagamit nilang imo nga itsura pero lain nga ngalan. May mga nagkalakitaan ko na nga mga kilala ko man or mga friends ko man, permi gina-report nila ay itutuod gid man mo. So dapat ikaw mismo maghalong ka, maghalong sa mga kaangay sila nga mga sitwasyon kay base kung hindi kapag gid balayan sanay or hindi ka man sagad gid sa Facebook nga ginatawag, base mabiktima ikaw. Okay? Sige. Alas 2:06 na kita Action Radio Philippine Standard Time. Kag amo to ang aton iyang topic sa subong nga hapon,
O, tips para iya malikawan ang cyberbullying nga ginatawag. Okay. By the way, mayong hapon dira ho sa may kay Ma'am Helen Gamacho nga naga-monitor siya kuno subong sa may Hong Kong. Salamat gid kag kay Romulo Batang nga naga-monitor man. Padamo nga salamat balaari lang kami diri naga-monitor. Sige, salamat gid to Romulo Batang. Ano na nga pag-monitor sa imo. Sige, standby sa aton yung mga ka-aksyon. Kay this time, diri kita sa pagbasa man sa nga sulat nga ginpadala sa kay Tita Wilma. Dear Tita Wilma, ang kabuhi sang tao napunan sang kalipay, kasadya, kasubong, kasakit, kadalagan, kag kapaslawan. Ang tao mahimo malipay tungod sa kwarta, propiedad, pamilya, espiritual. Sa inyong mga eksperyensya sa kabuhi, kalipay man ukon kasakit. Tugutin ninyo ako nga mangin kabahin diri. Dear Tita Wilma, ay mag-ilaw sa daigdig, ang buhay ay ganyan. Okay, diri na kita sa pagbasa man sang sulat nga ginpadala sa kay Tita Wilma. Ang aton letter sender nagpatawag lang sa kay Nilo. Kag ang sulat ni Nilo nagasiling, Dear Tita Wilma, mayong hapon sa imo kag sa tanan nga naga-monitor sining programa ang This Is My Life. Abi mo tita, wala kuntani isang problema ang pag-upod namon nga mag-asawa. Magluwas lamang sa masamina mo niya pag-away nga ang rason amo ang kwarta. Tawga lamang ako kay Nilo, 31 anyos, may asawa kag isa ka bata. Latingala ako tita kay hindi man magamay ang akong ginasweldo bilang isa ka supervisor sa isa ka pabrika. Kag may kaugalingon kami nga balay nga napanubli ko sa akong mga ginikanan bilang nagaisahanon man nga bata. Tawon bala tita, hindi man kami sobra-sobra sa mga pagkaon. Ang amon bata, 3 pa lamang katuig. Meaning wala pa siya nag-eskwela tita we. Pero natingala ako, kunya permi kami ginakulang. Nagaka-delay ang pagbayad namon sa kuryente kag sa suga. Kag kadako sa ginabayaran namon sa tindahan. Kung pamangkuton ko ang akon nga asawa, kung nga nagataas, o kung amo na nga amoy ginakulang gali kami tita, nagataas ang iya nga tingog. Kay ginasiling niya sa akon, ginadudahan ko siya kuno, nga ginausikan niya ang amon kwarta. Ang sa akon lang tita, wala man sang problema. Ang pangnatingala lamang ako. Bangod, wala man kami sa mga kung ano dira nga mga malahalon bala nga mga alahas tita, kay pareho man kami nga hindi mahilig.
apang natingala ako nga wala gid kami iyasang savings. So inisubong nga akon man gina problema tita we. Kagabay nga mahatagan mo man ako sang advice. Salamat sa pagbasa sa nga akong sulat, ang tagpadala Nilo. Action Radio Philippine Standard Time, alas 2:12 na kita. Kaya mo yato ang sulat niya ginpadala yan ni Manong Nilo. Kaya nga problema, kaya do nagalibog ulo yan, nga do wala gid sila kuno savings. Sa kalawigo na, kadako man sang iya nga sweldo, ngaling nga do ka, wala gid ako no. Sige, sa ako niya pagbalik, ina ang akon man nga, or pagabasahon ko naman ang mahatag nga advice ni Tita We, para sa aton nga letter sender sa iya nga problema, sa iya nga asawa. May angot sa sining ginahambal bala ni Manong Nilo, nga do wala gid sila kuno sang savings. Sige, standby sa aton iya nga mga ka-aksyon.
Hindi pa rin natatapos ang laban natin sa COVID-19. At sa labang ito, isa sa pinakamahalagang armas natin ang tamang impormasyon. Importanteng maalam tayo kung paano ba natin mababawasan ang tsansang mahawaan tayo ng COVID-19. Pero, ano nga ba ang alam natin ngayon tungkol sa pagkalat ng COVID-19? Base sa kasalukuyang pag-aaral, ang COVID-19 ay sumasama sa droplets sa tuwing may umuubo, bumabahing, kumakain, nagsasalita, o kahit sa paghinga. Kadalasan, hindi natin namamalayan ang pagtalsik ng mga droplets na ito dahil hindi sila nakikita. Ano naman ang magagawa natin para maibaba ang exposure natin o tsansang magka-COVID? Kailangan nating maibaba ang exposure mula sa virus tuwing nakikipagsalamuha tayo sa iba. Isa sa pinakamainam na tool ang face mask upang mabawasan ang ating exposure at ang pagkalat ng COVID-19. Kaya naman, face mask ang bida topic natin for today. Binabawasan ng mask ang tsansang makahawa at makapanghawa tayo sa ibang tao. Ayon sa current studies, kaya nitong bawasan ang ating risk of infection ng 67%. Ngayon, napakadami ng face mask na available para sa atin. Ika nga options, options, options. So, how do you get to decide which one to use? I-ready ang inyong mga phone at i-screenshot ang mga comparison na ito ng iba't ibang mask. Ngayon, alam na natin na maaari tayong gumamit ng cloth mask. Alalahanin po na hindi pwedeng i-side A at side B ang cloth mask. Labhan ito araw-araw gamit ang maligamgam na tubig, detergent at bleach. Para naman po sa mga medical or surgical mask, tandaan na hindi ito maaaring i-recycle. Itapon na ito pag madumi na, basa na, o gamit na. Samantala, ilaan naman po natin ang mga N95 mask para sa ating mga healthcare workers na patuloy na nakikipaglaban sa COVID-19. Huwag din po natin kalimutan na hindi natin nirerekomenda ang paggamit ng N95 respirators with valve. Habang kaya nitong protektahan ka sa virus, hindi naman ito mapoprotektahan ang mga tao sa paligid mo, lalo na kung may sakit ka. Of course, face masks are not enough to protect us. It should still be coupled with other preventive measures. According to studies, kung magsuot ka lang ng mask at didistansya ng at least 1 metrong layo sa iba, mababawasan na agad ang tsansa mong makahawa at mahawaan, kaya ituloy lang natin ang pagprotekta sa ating mga frontliners at komunidad sa pamamagitan ng pagiging bida. B. Bawal walang mask. I. Isanitize ang mga kamay at iwas hawak sa mga bagay. D. Dumistansya ng hindi bababa sa 1 metro. At A. Alamin ang tamang impormasyon. Lahat tayo ay may responsibilidad sa isa't isa na bawasan ang risk nating makuha ang virus. Ang pagsunod sa ating minimum health standard ay isa ring paraan para sabihing nirerespeto kita at gusto ko pareho tayong ligtas. Ang mas agarang pagsasabuhay ng BIDA ay makakatulong sa mas mabilis nating pagbalik sa malusog na bayan. Muli, ako po si Dr. Beverly Ho. Lagi po nating tandaan, sa panahon ng pandemya, bida ang may alam. Hindi pa rin natatapos ang laban natin sa COVID-19. At sa labang ito, isa sa pinakamahalagang armas natin ang tamang impormasyon. Importanteng maalam tayo kung paano ba natin mababawasan ang tsansang mahawaan tayo ng COVID-19. Pero, ano nga ba ang alam natin ngayon tungkol sa pagkalat ng COVID-19? Base sa kasalukuyang pag-aaral, ang COVID-19 ay sumasama sa droplets sa tuwing may umuubo, bumabahing, kumakain, nagsasalita, o kahit sa paghinga. Kadalasan, hindi natin namamalayan ang pagtalsik ng mga droplets na ito dahil hindi sila nakikita. Ano naman ang magagawa natin para maibaba ang exposure natin o tsansang magka-COVID? Kailangan nating maibaba ang exposure mula sa virus tuwing nakikipagsalamuha tayo sa iba.
isa sa pinakamainam na tool ang face mask upang mabawasan ang ating exposure at ang pagkalat ng COVID-19. Kaya naman, face mask ang bida topic natin for today. Binabawasan ng mask ang tsansang makahawa at makapanghawa tayo sa ibang tao. Ayon sa current studies, kaya nitong bawasan ang ating risk of infection ng 67%. Ngayon, napakadami ng face mask na available para sa atin. Ika nga options, options, options. So, how do you get to decide which one to use? I-ready ang inyong mga phone at i-screenshot ang mga comparison na ito ng iba't ibang mask. Ngayon, alam na natin na maaari tayong gumamit ng cloth mask. Alalahanin po na hindi pwedeng i-side A at side B ang cloth mask. Labhan ito araw-araw gamit ang maligamgam na tubig, detergent at bleach. Para naman po sa mga medical or surgical mask, tandaan na hindi ito maaaring i-recycle. Itapon na ito pag madumi na, basa na o gamit na. Samantala, ilaan naman po natin ang mga N95 mask para sa ating mga healthcare workers na patuloy na nakikipaglaban sa COVID-19. Huwag din po nating kalimutan na hindi natin nirerekomenda ang paggamit ng N95 respirators with valve. Habang kaya nitong protektahan ka sa virus, hindi naman ito mapoprotektahan ang mga tao sa paligid mo, lalo na kung may sakit ka. Of course, face masks are not enough to protect us. It should still be coupled with other preventive measures. According to studies, kung magsuot ka lang ng mask at didistansya ng at least 1 metrong layo sa iba, mababawasan na agad ang tsansa mong makahawa at mahawaan. Kaya ituloy lang natin ang pagprotekta sa ating mga frontliners at komunidad sa pamamagitan ng pagiging bida. B. Bawal walang mask. I. I-sanitize ang mga kamay at iwas hawak sa mga bagay. D. Dumistansya ng hindi bababa sa 1 metro. At A. Alamin ang tamang impormasyon. Lahat tayo ay may responsibilidad sa isa't isa na bawasan ang risk nating makuha ang virus. Ang pagsunod sa ating minimum health standard ay isa ring paraan para sabihing nirerespeto kita at gusto ko pareho tayong ligtas. Ang mas agarang pagsasabuhay ng B, I, D, A ay makakatulong sa mas mabilis nating pagbalik sa malusog na bayan. Muli, ako po si Dr. Beverly Ho. Lagi po nating tandaan Pabalik diri sa aton programa, This is My Life. And this time, diri kita sa pagbasa man sang mahatag nga advice ni Tita We para sa aton nga letter sender sa kay Manong Nilo. Mayong hapon sa imo Nilo, kag salamat sa imo nga sulat nga ginpadala diri sa This is My Life. Sa tanan Nilo, ang kwarta hindi dapat nga halinan sang away sang mag-asawa. Ang kwarta makita lang ina, pero kung awayan ninyo, basi magresulta pa sa hindi maayo. Ang pinakamaayo ninyo siguro nga himuon amo ang isa kag isa sa inyo dapat maghibalo sang inyo ginagastuhan. Budgeting ang ginatawag sina. Diin bala nagakadto ang inyo income. Mayo gid kun may listahan kamo para mahibaluan ninyo kung diin nagakadto ang inyo nga kwarta. Kung kaisa ang mga bana wala sang ideya sa mga gasto sa balay, labi na ang mga pitsi-pitsi bala pareho abi sa mga panakot sa luto. Abita kay do ka ginagmay man lang, gamay man ang epekto sa aton income. Pero ining ginagmay gali amo kun kaisa ang may dako pang epekto kun imo tingbon.
Budgeting. Importante dira para makita gid nimo kung diin nagakadto ang imo iya nga income. Ay kamahal bala sa mga panakot subong. Kung mo ni kun kaysa dumapilitan ka na lang nga magtanom kung may ara ka dira sang lapad-lapad lang nga area sa inyo ug saran or sa likod ninyo balay. Ay dumananom ka na lang kay nga kamahal kaayo. But anyway, sa imo dira nilo, istoryahin nyo nga mag-asawa, na? Istoryahin ninyo nga wala ka mo yan nagabasulay or wala sa may wala sa may ginapasibangdan kung wala man sang basihan. Hindi man lang kamo ang may pareho sini nga problema, pero ang bottom line, amo ang kwarta, hindi dapat pag-awayan. Makita mo lang ina. Importante ka kamo nga mag-asawa, nagaintsandihanay kag nagabuligay. Yes, ang isa din naton ka listener ho nagpadala man sang iya nga mahatag nga advice kapal ni Ma'am Julie Militado Patrimonio. Kaya good afternoon Miss Ann, para sa letter sender, ang sa akon lang basi may extended family ang iya asawa nga ginabuligan, amo na nga wala sila sang savings. Mayo na lang siguro nga hindi iya pag-ihatag tanan sa iya asawa ang iya sweldo agud makita iya kundi nagakadto. Suggestion ko no ni Mama Julie Militado Patrimonio. Salamat gid Ma'am Julie. Kagko utuod man, may point man si Mama Julie na itry mo na wala sang malain kun itry kay given gani nga nagaproblema ikaw kung pa mga may pandemic kung kinahanglan gid naton nga magtipid-tipid kay importante ina kaayo sa aton bangod nga gamay mo na nga mga galastuhon or may isa lang sa magmasakit sa inyo yung pamilya, tendency dako gid nga kwarta ang inyo yang kinahanglanon. So importante ang pagtipid. Wala man siguro sa malain kung magpamangkot ka, no? Galing kay ti Aryo nagambal ang iyang asawa gari akid kuno gasinggit gid ko na. Hindi man na siguro. Istoryahan ninyo in a nice way. Di balang magkalma ang tanan. Malununahon mo siya danay imo no nga ining ako nga pagpamangkot sa imo hindi man ni agad-agad nga ginajudge ta ka. Ang akon man lang kay ti sa kalawig na nato gusto ko man nga ti may ara kita isang sinuptan in case of emergency may ara kita sang kuutor. Diba? Wala gid bala sang malain kun imuno mo ina sa imo iya nga asawa. Kun lain ang iya nga paghangop, basi may lain gid man sa tuod nga agenda. Sige. Alas 2:29 na kita Action Radio Philippine Standard Time. Salamat gid sa aton iyang nga ka-action sa aton nga letter sender Manong Nilo sa imo man gid padala diri iya nga sulat and also sa kay Mama Julie Militado Patrimonio sa imo iya nga ginpaambit man nga advice sa aton nga letter sender. By the way, salamat kay Ma'am Helen Camacho. Thank you so much for the stars. 75 stars. Okay. Sige. Standby sa aton nga mga ka-action. Kay this time diri kita iaanay sa aton man nga first part sang aton nga horoscope. Aton nga horoscope of the day aton kapalaran for today sa subong man nga Martes or adlaw sa Martes, Mayo 11 tuig 2021. Unahon nato ng mga Taurus, Abril 20 to Mayo 20, ang maayo nga benepisyo ang magpabilin kadara sa inyo balay. Bangod, siyempre, ang kapahamakan kun kay isa, hindi wa paiway kun ara ka sagwa. Labi pa nga subong may pandemic.
may mahagad dira sa imo sa isa ka event. Pero mas maayo, likaw lang danay. Ha? Likaw lang danay kay given nga wala pa kaiyasang bakuna. Ha? Halungan. Ha? Halungan ang ikaayong lawas. Sa mga Taurus, lucky numbers 43, 36, 29, 51, and 23. Royal purple is your lucky color. Para naman sa mga Gemini, Mayo 21 tubtob Hunyo 21, ma-solve ginang pandemic, gani hindi mag-worry. Magsunod lang sa protocols para malikaw sa virus. Kaya importante sa aton nga kinahanglan sundon man ang mga gina-advise sa aton or sugo sa aton, ginaayo sa aton sang aton man nga mga opisyales na para nga hindi na ta magdugang pa sa problema. Sa problema nga nagasaka ang kaso sang COVID-19. Siga sa mga Gemini, lucky numbers 23, 53, 49, 31, and 13. Sapphire blue is your lucky color. Para naman sa mga Cancer, Hunyo 22 tubtob Hulyo 22. Aba, nag-lively ka sa karon bangod sa bagay nga mag-abot para sa imo. Ano ay inang nga bagay nga makapahalipay sa imo sumong iyang adlaw. Pero medyo mabudlay man, pero kinahanglan na nimo ya i-let go. May ara ka pa dira sa mga pasakit nga gina-feel sa karon, let go na ina sila. Sa mga Cancer, lucky numbers 33, 26, 49, 33, and 11. Carrot orange is your lucky color. Para naman sa mga Leo, Hulyo 23, tubtob Agosto 22, ipangibabaw ang humility sa pagdala dira sang salakyan or nagadrive ka abi para hindi ka man mapahamak, bangod or isa paghid, no? Sa mga Leo, medyo tayo day mo ginakaon nga mga utan kag prutas ay damo subong pa nga pandemic, subong nga may COVID-19 ay pabasko ga ang imo nga lawas. Bisan ina pa lang sa mga tiyempo-tiyempo kun kaisa malikawan nga magsipon ubo ka, pero kun goods ang imo yang nga immune system ay perfect, wala problema. Sige, sa mga Leo, lucky numbers 43, 56, 39, 12, and 41. Dollar green is your lucky color. Para naman sa mga Virgo, Agosto 23, tubtob Setyembre 23, ang imo pala kalipay, kung ina sa isa ka tao. Ay, may nagapahalipay si mo, may nagapayuhom dira sa imo, may nagahatag inspirasyon sa imo. Ang posible ang pagpakasal sa labing madali nga panahon. Good luck and congratulations in advance sa mga Virgo dara nga nagaplano magpakasal. Sa mga Virgo, lucky numbers 53, 26, 49, 35, and 12. Pink is your lucky color. Para naman sa mga Libra, Setyembre 24, tubtob Oktubre 23. Paanara ang imo iya kaugalingon nga maghambal ka dira sa mga maayo. Bangod, kung maayo kuno or good vibes ang imo iya nga mga ginapanghambal, lami na siya kay damo nga mga tawo nagapalapit sa imo pagti damo ka man maka-close or mangin abyan nimo. Kay man kun
kon puros dira mga kalainan nga daw puros lang mga negative ang imo ginahambal ay sino daw magpalapit sa imo yaman. So dapat na kung ikaw nga tawo, diba? Kung ikaw nga persona, dapat mag-istorya ka. Pamensara, pamensara anay kung ano ang imo ginahambal. Agud iya nga hindi ka makasakit sa balatsyagon sang iba. Hindi amo na gani, damo imo iya nga mga friends. Sa mga Libra, lucky number lucky numbers for Libra, 33, 56, 49, 12, and 31. Crimson red is your lucky color. Action Radyo Philippine Standard Time, alas 2:37 na kita. Kag-amuyad to ang first part sang aton nga horoscope. Aton nga kapalaran for today. By the way, mayong hapon dira sa may RTN office sa Bradco. Sila yan ni Taminda, ni Tanida, kay nang Joy, kay nang Larry, kay Kapid, kay nang Norlin, and also kay nang Christine, kay nang Gigi. Mayong hapon dira sa inyo. Kung sa may kabankalan gali, sinang Diane Alvarez nga naga-monitor man. Salamat sa inyo iya nga always nga pagtutor. Si si Ma'am Diding Aluhamiento. Mayong hapon dira and Faith Joy Tumbukon Palano. Gina-shoutout niya kuno si Mary Ortales. Sige, salamat gid sa inyo iya nga pag-monitor. Standby sa aton nga mga ka-aksyon para sa mga nabilin pa naton nga mga horoscope.
Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na ito ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa iyo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vaccination! Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito ay mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan. Kag pabalik diri
today sa aton programa, This is My Life, para sa mga nabilin pa naton ng mga horoscope. Sa iluhan naton ang mga Scorpio, Oktubre 24, tubtub Nobyembre 22. Ay, pinasahi subong ang imo yang nga kalipay. Enjoy ka sa imo yang nga kabuhi sa karon. Gani naman, manami kay manami man ang kondisyon sa imo yang ikaayong lawas. Sa mga Scorpio, lucky numbers 33, 26, 59, 41 or 43 and 15. Cyan blue is your lucky color. Para naman sa mga Sagittarius, Nobyembre 23, tubtub Desyembre 21, ang paang mo damo nga bagay. Bangod tanan, apektado sang pandemya. Ikaw dapat magpasalamat bangod nga wala ka dira nga mas naapektuhan or mas nagapangabudlay. Pagpasalamat kung ano ang ara. Kag ipaambit sa iban ko na nagalalapaw naman or nagasululobra naman ang imo yan, diba? Sige, sa mga Sagittarius, lucky numbers 53, 46, 39, 12, and 51. Fine green is your lucky color. Para naman sa mga Capricorn, Desyembre 22, tubtub Enero 19, tanan niya emosyon nimo. Imo ina siya nga panindugan. Ina ang imo ya labang, naglabang man. Ina ang imo nga lamang, no? Sa imo yung mga kaupon. Minagid ko sa trabaho bala. Sa mga Capricorn, lucky numbers 23, 46, 39, 51, and 41. Tangerine is your lucky color. Para naman sa mga Aquarius, Enero 20, tubtub Pebrero 18, magabalik sa imo memorya ang mga unforgettable moment. Mamiss nimo ang tawo bala? Somebody nga nagalabay sa imo nga kabuhi o galing subong ti hindi na siya magbalik pa. Pero dapat ikaw magpakabakod. Sa mga Aquarius, lucky numbers 53, 22, 13, 33, 49. Butter yellow is your lucky color. Kag para naman sa mga Pisces, sa Pebrero 19, tubtub Marso 20, magapadayon ang kalipay nga imo yan na eksperyensyahan sa karon. Tanan nga imo ginapensa, mahimo matabo. Sa mga Pisces, lucky numbers 23, 36, 49, 55, and 11. Fire red is your lucky color. Kag para naman sa mga Aries, Marso 21, tubtub Abril 19, madiscover nimo. Madiscover nimo ang imo makuhaan sa benepisyo ng mga pamaagi. Pero, hindi pag-ipadayaw dira sa iban. Kay base, ma-interesan pa bala sa iban, kag himuon man ina nila. Lugar nga kung tani benepisyo para sa imo, iban pa iya ang nakapulos. Importante man akon kaisa nga ikaw lang danay kahibalo. Kabalo mo lang kung ara na, kung may resulta na. Sige, sa mga Aries, lucky numbers 53, 36, 49, 21, and 23. Lavender is your lucky color.
Radyo Philippine Standard Time, alas 2:52 na kita. Kagamuya ito mga ka-aksyon ng aton iya nga horoscope of the day, aton kapalaran for today. Sa subuman nga adlaw sang Martes, Mayo 11, tuig 2021. By the way, ang isa lang ka-report from the National Hall. Deklarar gali ni Presidente Rodrigo Duterte nationwide ang state of calamity tungkol sa African swine fever. Kadamo gid subong na grabing pagtaas sa presyo sang sang baboy. Amo ni subong nga nagaka-apektuhan dugangan pa sang pandemic. Kanito nagkala-apektuhan gid ang aton iya nga pala nga buhian. Siga, standby danay sa aton yung mga ka-aksyon. Dili kita sa aton iya nga Orasyo Imperata. Orasyo Imperata, batok sa coronavirus. O Diyos nga among amay, kami nagapalapit sa imo, sa among kinahanglanon, sa pagpangayo sang imo panabang, batok sa 2019 coronavirus o kon COVID-19, nga nagutas sang kabuhi, kag nagtublag sa kadamuan. Kami nagapangayo sang imo grasya, para sa mga tao nga gintugyanan sa pagtuon sang kinaiya kag ginhalinan sang sini nga virus kag sang balatian nga iya gindala kag sa pagtapna sang iya paglaton sini. Ihatag ang imo pag-ubay sa mga kamot kag ihibalo sa mga dalubhasa sa medisina. Agud ila maalagaran ang masakiton sin may kasangkol kag kaluoy. Subong man ang mga ahensya sang gobyerno kag pribado, agud sila makakita sang bulong kag kasulbaran sang sini nga balatian. Kami nagapangamuyo sa mga nagmasakit. Kabay, ngang ila maayong nga lawas, magapanumbalik sa gilayon. Ihatag sa amon ang grasya sa pagpangabudlay para sa kaayuhan sang tanan, kag sa pagbulig sa mga nagakinahanglan. Ginapangayo namon ini sa imo, paagi kay Kristo, imo anak, kag among Ginoo, nga nagakabuhi kag nagahari upod sa imo, sa kaisahan sang Espiritu Santo, Diyos sa tanan nga mga tuig sa pangakatuigan. Amen. Maria, mananabang sa mga Kristiyano, igampo mo kami. San Rafael Arcangel, igampo mo kami. San Roque, igampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, igampo mo kami. San Pedro Calungsod, igampo mo kami. Antes man, diri kita anay sa aton nga Bible verse of the day. Gikan sa 2 Peter chapter 3 verse 9. The Lord is not slow in keeping his promise, as some understand slowness. He is patient with you, not wanting anyone to perish, but everyone to come to repentance. And this time,
sa aton nga 3 o'clock prayer. You died, Jesus, but the source of life flowed out for souls, and the ocean of mercy opened up for the whole world. O fountain of life, immeasurable divine mercy, cover the whole world and empty yourself out upon us. O blood and water, which flowed out from the heart of Jesus as a fountain of mercy for us, we trust in you. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Jesus, King of mercy, we trust in you. Say goodbye to you. No matter how I try, you're such a part of me. Salamat gid sa aton mga ka-aksyon sa pagupod sa panibago yung edisyon sa programa This is My Life. I know that Sa ngalan man sang regular nga anchor woman Tita Wilma Sugaton, inaman ninyo alagad, inisindayan. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo,